ano, mga baganihan sang pungsod Pilipinas, no? Damdamo na sila, no? Mga heroes. Okay, Alex Montesa, maayong aga. Efraim Aros, good morning dira sa Salis Lechon Manok. Oh. Christine Menyes Villalobos, sakay Donna Macario. John Drell de Lumpines, sakay Raydan Velasco. Monitoring from Milko Malcolm. Janet Oquindo, watching from Imos, Cavite. Sakay Ma'am Vanessa Mayo, good morning dira ka sa Rochester, Minnesota, the home of Mayo Clinic. Kay classmate ko Teresa Linaha Kayaw, greet siya lang iyang bana. May bana ka nagali, try. Happy birthday, no? Gilbert Kayaw, happy birthday. Sa imo dira, no? Bana gali ni tiray si Gilbert kadugay ang classmate tanay namon kag meeting namon kag gitanay namon bagolok balong ang bana gali ngalan si Gilbert Kayaw. Si Teresa Lina Kayaw bla. Nya greet ko lang akon bana happy birthday. Ni ko ay may bana ka gali. Gilbert Kayaw. Daw pansan mo daw Siman, no? Anyway, Raydan Velasco, Virgo September. Christ, Carrie Paul, Javier Tanatan, sakay Jocelyn, Song Comedia. O ihada, good morning dira sa imo sa Mambulok. Kathy Calatrava, ginagreet siya man, happy birthday si Nanay Lita Iligan sang Manuling Kawayan. Happy birthday Nanay Lita Iligan. Russell Gomez, good morning man. Sakay kapariente ko da Helen near Vesbala sa Kaliling Kawayan, kag kay Chaymin Nyadra, good morning sa inyo. Magkadto ko da kalimangot da ha. Dan de los Santos, good morning man bro sa imo. Ala ini sa nga Dan de los Santos kay may ara ko bro man nga kuan mo. Dan de los Santos. Jacqueline del Mundo Makawile kay Lanskit Makilan, watching live from Barangay Matabang. Greet lang ang Makilan family. Kumare ko Jean Buerom, good morning man. Kagay kumpare ko da Eileen Buerom. Jen Oisiser, mayong agaman. Di na akong cellphone. Rigli. Kagliwat, happy birthday sa kay Krisha Barrientos ang NHA, Barangay Pahanukoy, Bacolod City. Halin kay lolo mo kag lola mo Fred kag Susan Verde Blanco. Sige, action doors, go. Go home. Go tayo kapag sabat ni ko go home. Go home. Din ka last nag-greet action boy. Sakay kwan kay wait. Sakay din na kita sakay Maria Rivera. Okay. Murayama. So good morning gid kay Miss Maria Rivera Murayama. Sa Japan. God bless ko na sa tanan nga Bacolod noon. Yes. Yes, Ohio gozaimasu. Kay Sweetie Boy Boheras. Good morning man. Jessie, maayong aga dra sa may Barangay 16 kuno sa iya pamilya. Cabarles family dra sa Barangay 16 Bacolod City. Ara siya sa Metro Manila. Good morning man kay Noni Luna Calamba. Good morning. Kay Sir Roberto Galio, good morning sa akon Maninoy Lance de la Torre, kag Maninoy Bing. Do ko first time ko rin nakita, nag-comment si Sir. Kondisyon mo, kay Balukan sa next year ni 30th na ni sila ni Ma'am Alma. Ti mga yara na sila guro nga daw ang tawag na daw wedding na naman ba na ganina? Renewal about. Renewal. Ano na siya na? Oo, basi. Ti Maninoy na si Mayor Bing, Maninoy si Lance de la Torre. Maninoy na da si Jerry. Ay, Nan. Bonggi. Stand by sa mga balita lokal. Shualita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, 13 minutos sa nagaligad sa tak na alas 7. Sa detalye na sa aton mga balita lokal. Ginadoso sa mga local chief executive sa Region 6 ang pagpalawig sa travel moratorium sa sulod sa isa ka semana o kung tubtob sa Abril 17. Kahapon nga adlaw Huwebes ang napatigan sang Zoom meeting ang mga provincial governors upod ang duha ka alkalde sa mga sang duha ka highly urbanized cities. Sa statement kay pagwa ni Bacolod Mayor Evilio Lunardia, nagakabalaka sila sa pagsaka sa COVID-19 cases sa bugos ng Region 6. Suno kay Lunardia,
Nagakangawa sila sa posibilidad ng bagong nga variant ng COVID-19 ang posible nagtuga sa paglaptas ang virus sa riyon, rason nga nagapangayo sila sang pag-insyende kag suporta sang publiko. Nagalaom ang mga opisyal nga aktuhan sang National IATF ang ilang nga pangabay. Sulo pa sa alkalde, iningatikang ang tuyo nga proteksyonan ang Bacolod kag Western Visayas. Sa Nabuluan, tubto Abril 10 lamang ang travel moratorium nga naprubahan sang National IATF. Hindi na pag-require sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Bacolod ang panibago nga negative RT-PCR swab test result para sa mga inbound passengers nga naapektuhan sang ginpatuman nga moratorium umpisa Abril 4 tubto Abril 10. Suno kay Bacolod City Administrator M. Ang kinahanglan na lang nila sang panibago nga plane ticket kag mahimo gamiton ang expired nga RT-PCR test result sa pag-apply sa S-Pass. Dugang pa pag-abot sa syudad ipaidalom sila sa RT-PCR swab testing nga ilibre naman sang syudad. Matapos sila makuhaan sang specimen, panugutan sila nga makapauli sa tagsa nila ka mga puloy-an kag mag-quarantine tubtub magwang resulta nga negatibo sila sa virus. Palayag man ni ang handa ang syudad sa inkaso mas pagdamo pa sang COVID-19 cases kag wala man sang problema sa mga quarantine facility. Nakaschedule na sila sang flight nila prior to the moratorium kag nakasecure na sila negative RT-PCR test. I-present lang na nila when they apply for an S-Pass. Hindi na mag-require ang bagong nga RT-PCR test but they will be tested upon arrival diri sa Bacolod. Kabahin sang pahayag ni Bacolod City Administrator M. Ang. Nag-issue naman sa executive order si Governor Bong Lacson nga nag-limit sa mass gathering sa Negros Occidental. Abril 8 sang inpermahan sang gobernador ang Executive Order No. 21-21 Series of 2021 agon ipatuman ang tikang para mapunggan ang padayon nga pagdamo sa aktibo nga kaso sang COVID-19. Nasaad sa Executive Order ni Lacson nga tubtub lamang sa 30% ang seating o convenio capacity sa isa ka pagtililipon. Dapat man nga limitahan sa pinili nga lugar ang pag-implementar sang localized kag targeted lockdown nga wala nagalakip sa mga national roads. Duga pa sang gobernador, iyaman ginatugyan sa mga local government units ang pagdeklarar sang lockdown sa tagsa nila ka jurisdiksyon. Sa Abril 7 nga datos ang Provincial Incident Management Team, ang Negros Occidental ang may 635 ka aktibo nga kaso ng COVID-19 sa din 500 o 5,545 sa maini ang mga domestic cases. Nadugangan ang Negros Occidental sang 104 ka bago nga COVID-19 cases nga ginalakipan sang 99 ka local cases kag 5 ka LSI sa kon locally stranded individuals. Naka-record naman ang Bacolod sang 39 ka mabago nga COVID-19 cases nga tanan local cases. Sa kabugusan ang Region 6 ang may 239 ka duga nga kaso kahapon Huwebes kag gin-report sa ahensya ang 61 ka duga nga recoveries kag 6 ka mabago nga napatay. Sa kabugusan ang Western Visayas ang may 2,392 ka aktibo nga kaso, 25,638 ka total recoveries kag 801 naman ang death toll. Ginsuwestyon naman ni Governor Bong Lacson sa mga local government units sa Negros Occidental nga ipasira temporaryo sa publiko ang mga leisure areas agod manikawan ang mass gathering kag mapungga na pagdamo sang kaso sang COVID-19. Suno kay Lacson, sigurado nga mapektuhan ang industriya sang turismo kung ini ang patigayunon apang isa ini sa iya nakitaan nga pamaagi para mapahaganagan ang kadamuon sang kaso. Duga pa ni Lacson, klaro nga nagakatabo na sa karon ay kaduha nga wave sang COVID-19 local transmission sa probinsya. Nagapating gobernador nga hindi matabo ang naeksperyensyahan sang probinsya sang tuig 2020 sa din naglambot sa 1,683 ang aktibo nga kaso sang COVID-19 kung maningwa lamang ang mga LGU sa paghimo sa mga tikang para mapunggan ang padayon nga pagsaka sang kaso. Abril 7 sang magpapanaog sa executive order si Mayor Renato Gustilo para sa temporaryo man nga pagsuspender sang operasyon sa mga resorts, recreational parks sa pagpatigayon sang leisure activities sa siyudad sang San Carlos. Nag-issue sa Executive Order number
2021 si Mayor Pedro Zayco Jr. nga nagapalawig sa suspensyon sang bulang kag anuman nga aktibidad sa bulangan sa syudad sang Cabancalan. Ini kasunod sa pagdamo sang kaso sang COVID-19 sa syudad. Abril 6, 2021 nakarecord ang syudad sang Cabancalan sa 25 kumabag-o nga kaso sa diin 12 sa mga nagpositibo ang halin sa bulangan. Sa record sang City Health Office Marso 21, 2021 sang nagpamulang ang 6 ka mga residente sang syudad sa bulangan sa Sitio Lupni, Barangay Hilamunan, Cabancalan. Abril 6 sang sila ang magpositibo sa COVID-19 kag subong naka-isolate sa Silay City Healing Center. Magluwas sa may anong pagid kay iban nga nagpamulang man sa Barangay Adwalan, Ilog sang Marso 20 kag nagpositibo sa COVID-19. Sa karon nagapadayon ang contact tracing kag swab testing sa iban pang mga close contacts ng COVID-19 positive. Gindayaw ni Mayor Emilio Leonardia ang kapulisan sang Bacolod City Police Office sa idalom sang Police Station 8 sa pagpanguna ni Colonel Manuel Placido Man sang BCPO sa pagsulbar sang kaso sang massacre sa Barangay Tangub, Siyudad sang Bacolod. Ang krimen nga nagpatay sa 4 ka miyembro sang pamilya ang naglundad sang Abril 4 apang Abril 7 na sang nadiskubrihan sang otoridad. Sa first statement, ginakilala ni Leonardia ang expertise kag efficiency ni Police Station 8 Commander Major Jory Puerto kag sang iya kapulisan sa pagsulbar sang kaso. Ginakasubo sa alkalde ang insidente kay nagalaom nga hindi na ini matabo liwat. Para sa alkalde, ang marasing nga aksyon kag solusyon sa kapulisan ang nagahatag sang kasiguraduhan nga sa Bacolod crime does not pay. Nagpalambot man si Leonardia sang papag-unong sa pamilya sa mga biktima. Samtang ginapanginbulahan man ni Vice Mayor Elcid Familiaran ang kapulisan sa Bacolod ilabi na ang Police Station 8 sa marasing nga paghatag sang kasanagan sa natabo nga multiple murder sa Gardenville Subdivision. Suno kay Familiaran, marasig ang pag-akto sang kapulisan kay nagapasalamat man ini sa bulig nga ginahatag sang mga sibilyan. Nagalaom si Familiaran nga matagan sang hustisya na ang mga biktima. My congratulations to our DCPO and other military units na nagbulig siyang PD resolution of the case. I think may persons of interest na silang nakuha ang civilians. Important ang ilang participation. Ang kabahin sa payag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Kag sa katapusan nga balita lokal, opisyal nga igalansar sa Negros Occidental, subong nga adlaw, Abril 9, 2021, ang One Sambayan Provincial Chapter, isa ka national broad-based coalition sang pro-democratic forces. Ini ang patigayunon sa Grand Hall sang Acacia Hotel, Siyudad sang Bacolod. Sunod kay anay Negros Occidental, Governor Rafael Coscolwela, isa sa mga lead conveners sang grupo, ang One Sambayan, ang ginpatukod sang grupo sang citizens nga may kabalaka sa estado sang nasyon kag kalidad sang panggobyerno sa idalom sang Duterte administration. Ang paglansar sang ang kadungan sa araw ng kagitingan, isa ka ginakabig Red Letter Day nga nagamarka sang giyera sa Bataan sa World War II. Suno pa kay Coscolwela, i-anunsyo sang mga conveners ang pinakakwalipikado nga kandidato sa pagka-presidente, vice-presidente kag senador. May 120 lamang ka mga partisipante ang ginimbitar sa pagtambong, bisan pa nga makasarang sa pag-akomoda sang tubtub 500 nga persona ang venue. Iniagod masunod ang minimum health protocols nga 30% capacity rule sa mga meetings o kon pagtililipon. Pilipinas ginpauntat ang pagbakuna sang AstraZeneca para sa nagaedad 60 anyos panubo. Samtang ivermectin ginhatagan sang compassionate use permit para sa tao. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton mga Agapasang banwa, mabugaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, magdala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulong kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y, sa bisan anong nakalintangan. Yes, good morning Mandira sa kay Albert Alova watching from Tabunan, Bago City. Ay, good morning dira sa imo. Noni Gallego Estanyol from Ilog. Halong ka mo dira sa Ilog ha kay sa Andulawan, blala Andulawan to kay Action Doors. Nagpamulang to ang mga taga Kabankalan ay sus nag-positive sila. So sa taga Andulawan dira halong gid ha may nag-positive dira nga mga nagbumulang but silingon dira may ara man no. I've heard ang barangay kapitan dira nag-positive man no. Elmer Regalado from Letex Market Fairview, Quezon City. Warlito Malayang Jr. from Manila. Good morning dira sa imo. Sa kay Jacqueline Del Mundo Makawile sa Barangay Tampalon, Cabancalan City. Jen Oise Sir, Homa Lumena. Hugh Christ Gabriel, panamyaw gikan sa DK Kapihan, La Carlota City. Pagkadtukutugin tultul ko kita ko ng DK Kapihan. Way ko nakakadto, way ko kapit. Pagin tultul ko gid siya kundi. Natultulan ko gid siya. Very good. Pero way ka naghapit. Way ko nagapit kay Pero natultulan mo. Pero natultulan ko. Pero way ka naghapit. Way ko naghapit. Sulit. Joey Joy Florentino Bartolome from Calatrava. Good morning. You the torch, maayong agada. Yes. Luoy man ta. Si tita niya Ebony, naka-birthday na. Ay, Si Tita Ebony. si Editors tita na si Tita Ebony, no? Oo. Dapat nga birthday na ha. Belton Lipura na sa Pasay City. Greet lang dira si Ryan, Lulit, kag Boboy, kag Mary Grace, siya, kag si Sharon. Robert Roma, Joval Trinidad, continuously monitoring Action Radio Bacolod. Which is which? Then if not, of it. Sige, okay. Alex Montesa, sa kay Noami Jimenez, sa kay Christopher Corsiga Masmela. Thank you kuno Alex sambal ni Kuan ni Ma'am Vanessa. Eden Escosura de Villagracia. Sa Tapi Kabankalan sa iya pamilya de Villagracia, kahenta sa apat niya ka mga anak, Glenn Jr., Glenn Eden,
Di alas na tiyog, no? Diba, Ngalan. no? Sa husband niya kasi Glenn. From Eden. Gin ko na nila, Glenn kag Eden. Balagin sugpot-sugpo na nila, no? Grabe nga Glenn effort. Jr. Glenn. Glenn Eden. Glenn Den. Joseph Sinoro. Ray Jantan Villalon. Oy, good morning sa imo. Yes, good morning, Rayjan. Watching from Barangay Purisima, Manapla. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala. Good morning, man. Yes, good morning, Ma'am Elizabeth. Dara sa may Sa may East Homes, sa may East Homes sa kag sa Hall of Justice. Sige. Nyaling ni Hugh Christ Gabriel niya, wala ka nagapit, sir, how? Wala ka nagapit, sir. Nan-explain ka, sir, nga wala ka gani man. nagapit. Kaya gawin na. Kaya daw, ano to man daw, Gadali ka, guro. ano ko to gani nga, at basta to ko to sila Carlota, balo ka ang pamilya ko ang ni si Mrs. Kadira mo, no? Dasona, ha? Sige, sa kay Alex Fuentes. Mo, kay basi makahapit, mong Yes, Carlota. latudloan ta ka. Sige. Noel Amar, congrats ko na sa Station 8. Job well done. Yes, ako ga congratulate ko sa Station 8 ya. Kaya amo na da ya. Aran sa unahan akon bay. Yes. Sila. Rodely Gumayan, good morning man. Sige, action doors be. Ara kada kita mo. Kay Si Rex? dali lang. Kay Rex Superiano, good morning. Patamyaw ko no family din to man. Supiano family sa Silay gapamatigid sila. Jory Barrios, good morning man. Lolet De Gallo, good morning. Kay You Christ Tambalya, tani naghapit ka Sir Boy, libre kape mo de. Huyak man ta. Kalain. Next time Amo na nga hindi na lang ko maghapit kay huya tanay nga. So pabayron mo gid siya dapat para hindi siya mahuya. Okay. Ronnie Makilan, good morning mandra sa may Mursha. Tuwa siya ka-check sa basurahan sa Mursha. May mga alahas, action boy. Ay kalain. Kay Alunan Suzette, good morning. Happy birthday, Anthony John Alunan. Saya bata ni Action Boy ni Miss Alunan, ni Miss Suzette. So happy birthday, Anthony Yes, John happy birthday. Alunan. Yes. Si Miss Dorel ko na sila ni Noel Amar nag-mask. Kay why sa kapang lipstick? Ayaw mo na. Laina, oy. Kaya, oo, ma'am, hapit lang di. Sige, mahapit mo ko da. Soon, kung maglagaw ko bala Castellana, Action Boy, kay do kadamo, nagida sa lagawan sila Castellana. Pero di lang nga naisubong kay do nagnaasang kaso sa province. So, the soon, malagaw pa da. Kaya, Jory Barrios, dra sa may Tabugon, Cabancalan City. Kay Mary Joy Fentebella, ako marihay sila ni Eden. Okay. Oo, sino ni siya man? Kumari ni Eden. Kumari ni Eden. Oo, sige. Richelle Evangelista, congrats ko na sa kapulisan, Action Boy, sa madasing nga pag-solve sang krimen. Yes. Tatsuki Barbadillo, good morning. Hambal ni You Christ Gabriel, namiani kami mamati isang pagbalita nyo sa live streaming. Di mahuya. Yes, soon gid malagaw kami da ni Action Boy. Kung hindi kami makadungan na iti isa kami. Sige. Para isa takapi kay basi kumadungan ito share lang. Charot. Kay J. Katrina Dimson, good morning dira sa imo J. Kay Alex, kay Gab, kay Niana. Good morning dira sa inyo. Sige. Standby alay kita sa aton mga balita national. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpangunak ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share.
Number 2, Bomboradi, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:34. Sa detalye na sa aton mga balita nasyonal, temporaryo ginsuspend sang Pilipinas ang pag-usar sang AstraZeneca vaccine sa nagaedad 60 anyos panubo bangod sa pila ka report sang blood clot sa mga nakabaton sang bakuna dito sa abroad. Sa statement ginpahayag sang DOH nga ila gin-adapt ang rekomendasyon sang FDA nga temporaryong isuspend ang pag-usar sang AstraZeneca sa mga tao nga 60 anyos panubo. Una na ginpahayag ni FDA Chief Eric Domingo nga ang temporary suspension ang wala nagabuot silingon nga hindi safe kag hindi epektibo ang bakuna. Ginpahatag ni Domingo, ini ang precautionary measure para masiguro ang safety sang publiko. Nagpasiguro ang DOH nga wala sang na-report nga blood clot sa mga tao nga nabakunahan diri sa pungsod usar ang AstraZeneca. Ginpahayag sa isa ka opisyal sang DOST nga wala sa nakitaan nga significant side effects ang bakuna sang Sinovac ni hatag sa mga senior citizens. Sunod kay Dr. Jaime Montoya, Executive Director sang DOST Philippine Council for Health Research Development, kung mayara gid man sang side effects ini ang masarangan lamang sang senior citizens. Dugang pa ni Montoya, masabi nga side effects sang senior citizens pagkatapos nga mabakunahan amo ang hilanat, pagbanog sa injection site kag iban pa. Giyan pa siguro ni Montoya nga hindi makahatag sa major side effects ang bakuna sa mga senior citizens nga may comorbidities apang kinahanglan ma-monitor sang maayo sang doktor. Ginataga naman sang FDA ang isa ka ospital sang compassionate use permit sang anti-parasitic drug nga ivermectin kontra COVID-19. Sunod kay FDA Chief Eric Domingo, ilagin grant ang special permit para sa compassionate use ang ivermectin para sa tao, bangod ini ang investigational product kontra COVID-19. Antos ni ang ivermectin ang ginahatag lamang sa mga sapat. Apang ginklaro ni Domingo, ini nga compassionate use permit ang lain sa pending application sang duha ka mga local manufacturers nga nagapangayo sang Certificate of Product Registration sang among bulong. Ang compassionate use permit ang nagatugot sa legal nga paghatag sang bulong sa pungsod pero hindi ini endorsement para sa safety kag efficacy halin sa FDA. Ang Certificate of Product Registration naman ang magatugot sa mga manufacturers nga magbaligya komersyal sang bulong ka nagahatag sang garantiya ang FDA nga ang bulong ang safe kag epektibo. Ginklaro sa Food and Drug Administration nga ginadilian sa gihapon ang distribution sang ivermectin bilang kabahin sa pagbulong kontra COVID-19 apisal nga naghatag sa akansya sang compassionate use permit sa application sa isa ka hospital. Sunod kay FDA Director General Eric Domingo, ang hospital lamang nga may permit sa pag-usar sang ivermectin ang ginatugutan nga mag-import sang drug paagi sa licensed importer. Dugang pa ni Domingo, ang mga doktor nga nagapangabay sang compassionate use permit ang obligado man nga listahon ng mga pasyente nga tagan sang ivermectin kag i-report sa FDA ang epekto sini. Una na ang ginpalayag ni Domingo nga ang paghatag sang permit sa ivermectin sa pag-usar sa tao ang bangod ini ang isa ka investigational product kontra COVID-19. Ginapaabot sa Pilipinas ang pag-abot sang 2 ka milyon ka doses ang COVID-19 vaccine karon nga Abril kon Mayo. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, 1.5 million ka doses ang i-deliver sang Sinovac, samtang 500,000 ka doses ang gikan sa Gamaleya. Ang gabinete sa administrasyon ang nagsapol kahapon nga wala ang presidente. Samtang nagpost naman si Senador Bongo sang litrato upod si Duterte, kasunod sang hindi matuod nga report angot sa malain nga kondisyon sang ikang lawas sang Chief Executive. Ikaduha na ka beses nga na-postpone ang weekly briefing
sang presidente upod ang cabinet officials. Ginpahayag ni Senator Bongo nga negatibo sa COVID-19 ang katapusan nga swab test ni Presidente Rodrigo Duterte. Ini matapos nakapin 126 ka mga miyembro sa security team sang presidente ang nagpositibo sa COVID-19. Suno kay Go regular nga nagpa-swab test si Duterte kag negatibo ini sa virus kun basehan ang iya pinakauli nga test. Katapusan nga swab test ni Duterte ang ginpatigayon sang Semana Santa. Sa kalapusan nga bahin sa aton balita nasyonal, mas importante nga cash ang mabaton sa publiko nga ayuda halin sa imbes nga dilata halin sa mga lokal nga gobyerno. Ini ang pagpati ni Anay House Speaker Alan Peter Cayetano matapos nga nakarangkada ng pagpanghatag sang 1.4 ka pesos nga ayuda sa NCR Plus. Suno kay Cayetano, may kinarain sa ilang lugar sa Tagig, bangod gin sabat sang LGU ang canned goods kag pila ka hygiene necessities sa mga tao para kompleto kag bilog nila nga makuha ang cash nga mas kinanglanon sang mga taga-Tagig. Mas stimulate mo lang yung pag ang binigay mo ay canned goods, ang mas stimulate mo lang yung manufacturer ng canned goods. Pero pag binigyan mo ng 4K man o 10K ang bawat pamilya, ang sari-sari store sa nakatabi nila, makikinabang yan. Napakarami yan sa buong Pilipinas. Number 2, yung mga estudyante na walang internet, kahit pa paano mailaan. Dito po sa Greater Metro Manila, maraming napuputulan ng kuryente at tubig. Hindi pwedeng bayaran ng canned goods yan, di ba? So I think the ayuda, at least yung direct stimulus, kailangan in cash. Pero syempre, sa ngayon, biglaan, ECQ, we leave it to the LGUs kung ano ang kanilang desisyon. So dito sa Taguig, ang ginawa po ni Mayor Lino, binayaran na ng city yung canned goods at saka yung hygiene kit, konting shampoo, mga PPEs, and then ibibigay ng buo yung 4K, no? Ang kabayan sa payag ni Anay House Speaker Alan Peter Cayetano. Ang atong dugang ng mga balita international, balita sa sports, showbiz, balita espesyal, kag iban pa. Sa pagbalik sa Aksyon Balita, Morning Edition. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibility. Sakay Chibok Famine dira sa Toowoomba, Australia. Good morning. Aming ngalan niya, no? Chibok Famine. Sige. Jocelyn Libon Dispoho, Tatsuki Barbadillo. Tanandi, Hugh Christ Gabriel niya, tanandi nga suki, kaga pangapigay, yuhom, kag nalipay, mamati sa inyo. Ay, okay. Anong pinakamayong oras kadto da man? Suggest, pero ang pinaka namin nga Basta oras. mo sinisabi nga mga lasitit, yari kami news. At hindi pwede. Unless day off. Hindi man pwede kay ikaw ya kadadlaw kaya ka-duty. Si Ma'am Elizabeth Kamala, Malaka Gamala, niya Sir Boy daw artista kahapon si Christian Tulot. Aking gindala sa Hall of Justice, aranda sa Hall of Justice. Si Kuan mo si Ma'am Elizabeth. Niya wala ko nagpalapit kay kalain, gid kaluoy sang 5 years old. Inquest proceedings kahapon ang 9165 niya.
assisted siya sa Paulo. Yes, ang 9165 sa drugs na. Alunan Suzette, thank you for the 50 stars, Miss Suzette Alunan. Sa kay Noel Amar. Damyaw niya si Ed Ronquillo. Birthday, subong ni Ed Ronquillo. Gali, ay sus. Happy malipat ba? birthday! Happy birthday, Ed Ronquillo. Dennis Richard de Boroma, Super Zoom Friday. Naka-zoom ka naman ay. Zoom how? Action Boy na pasalamatan mo ni si Miss Suzette Aluna. Oo, sa sang 50 stars niya. Okay, sige. Mary Joy Fontebella. Si Bia Jonathan ni Kumare. Okay. Kay yan yung sawa niya nga kwan. Oo, galing. Kay gin-block na sa Facebook. Ay nga aman. Ang buta nga, na-block na si Bia Jonathan, ha? Account. Hindi pa siya ka-Facebook. Oo, kaya daw na-block siya. Kasi kung mga unnecessary kang mga... So, may nahisa si mo sa yung mga pudding business. Correct. Paring Bia, gin-report ya ka. Si Jobal Trinidad, kung napapakulo siya next week, are we welcome to visit your station? Yes! Oh, no. Yes, sagwa daw. Sagwa lang. Hindi ba? Sagwa lang. Oo, sagwa lang. Kay, yes, sagwa lang. Subong ni Joval, nagkakuan kami anay, no? Hindi pwede kasulod. Hindi pwede kami nagkapasulod din sa mga visitors sa station because of the health protocol. Sa liwat naman niya pagkaas. Kaysa nagligad, okay, ito tani maka-sneak peek this Action Boy sa sulod mo. Di galing kay, maka-lantaw-lantaw, galing kay subong, gina-stricto sa aton management. Nga, hindi lang anay pwede. Halong lang, halong. Sagwa siguro, pwede Maka-hi-hi na. Hi-hi. Hi, hello. Basta hindi lang sa akong oras. Tapos kompleto ka lang sa ang imo nga kwan nga face PPE. Maka-PPE ka dyan. Face mask, face shield. Yes. Pero welcome, ikaw mo din mga ka-action, ha? Michael John Season, greet lang si Othello Dizon, Kimberly Navarro sa Santa Rosa, Laguna, kaysa Energy Fans Club, no? Yes, Maninoy. Si Maninoy, Michael Action Boy, kung may gina-post siya ganun nga mga namit bilang mga food, siya nagaluto mo, ginapangay ko na din ang recipe niya. Bilang ihada, paboran. Gina-share niya na sa ako ng Action Boy. Pero sa isa tanan niya ginpang-share sa ako, may pag naluto. Sige lang, iyan na talaga na, is-save na lang siya. Ang mga pamangkot, guro ni Lula Turing, guro si Kuala ni Masabat, ay si Dennis, ay no? Nga man. Kay si Kuan bala, si Yudi Torta, bala. Actually, ka pamangkot si Lula Turing. So, ang tanan, guro ka pamangkot ni Lula Turing, guro. Si Dennis na lang Masabat. Abi, Dennis, ikaw, Dennis, kay kabalo ka naman na tanan, o, kagadaan ka halin-halin, may pamati, dire. So, kabalo na na yung section si Action Dennis. Action Dennis, gidya. Jory Barrios, sa mga taga-konbento, dira sinubaan, labinigid sa kay Father Giver Alipuon. Good morning, Pads. No? Evelyn ni Pumuseno, dira man sa konbento sa home site bala, sa Our Lady of Miraculous Medal. Sa kay Father Siloy Villarosa. Good morning sa inyo. Oy, pare ko, Boboy Plotenia. Good morning sa imo. Si Sir Boboy, Action Boy sa BFP. Yes. Good morning, Sir Boboy Plotania. Si Ma'am Van Mayo nag-send naman 50 stars. Salamat din, Ma'am Van, ha. Very supportive gina si Ma'am Van niya. Of course. Eden Sapanta Kasuyon, di lang ko na magbasa sa iban ninyo nga greetings. Sa kay nga gawon tang iban. Janet Oquindo, Richard Diet Pacheco. Sa kay J. Sir Erd Villasis. Sige, standby na sa atong dugang mga balita. Don't just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining nga Facebook page pagiya sa Action Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Action Radio. Jenica Torres Apawan, good morning. Sa kay Angela Manda, good morning. Kay Hado ko da, dyan, mayong aga dira sa inyo sa Deca Homes. Teacher man ni si Angelica Apawan, damo ko yan mga teacher niya sa di nga naman sa Bacolod City National High, Bacolod City College. Okay. Sige. So kung mag-eskwela ka to, papasaro niya ka na. Kalain. Hindi ka gusto mo pasaraw? Gusto sino naman hindi gusto makapasar man. Basta kilala mong mistra, okay na na. Dalan-dalan ko lang siya, gift. Charot. Bribery. Standby na sa mga balita dugang.
Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:48. Kag sa detalya balita international, natala na nga mag-anunsyo si US President Joe Biden sang mga bag-o nga pagsulundan sa pagbakal sang armas luthang. Suno sa kay White House Press Secretary Jen Psaki, posible sini nga agas sang Biyernes oras sa Pilipinas, iga-anunsyo ni Biden ang mga pagbag-o antis makabakal sang armas luthang. Pila sa mga bago nga pagsulundan ni Biden ang pagpatuman sa maid-id nga background check sa sino man magabakal sang armas. Madumduman nga nanawagan si Biden sa Kongreso nga repasuho na ang gun control law sa US matapos ang sunod-sunod nga mass shooting. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ang maximum credit card interest rate o finance charges sa wala mabayaran nga outstanding balance ang ginpabilin ini sa 2% sa kada bulan o kung 24% sa kada tuig. Ang madugat akong bulanan nga add-on rates para sa installment loans ang ginpabilin man sa maximum rate nga 1%, samtang ang maximum processing fee sa availments ng credit card cash advances ang ginpabilin sa 200 pesos ang kada transaksyon. Ang ini nga cap ang santo ini sa BSP Circular number 1098 nga ginpagawa September 24 tuig 2020 agon makabulig sa pagpagalagan sang impact sang COVID-19 pandemic sa mga Filipino. Sa aton nga foreign currency exchange rate ang US dollar may baylo nga 48 pesos kag 62 centimos. Ang Singapore dollar, 36 pesos and 26 centavos. Hong Kong dollar, 6 pesos and 24 centavos. Kag sa ato naman nga balita entertainment, ginpagbahin sang komedyante kag talent manager nga si OG Diaz ang iya eksperyensya sa magpabakuna ini sang COVID-19 vaccine. Sa social media account, wala siya nangin sunod sa iya, wala na siya nangin choosy sa bakuna nga ginbakuna sa iya. Matapos ang iya nga first dose ng bakuna, magabalik ini pagkatapos ang 28 ka Diaz para sa ikaduha niya nga dose. Nagpasalamat naman ini kag wala siya naka-eksperyensya sa anuman nga side effects gikan sa nasambit nga bakuna. Balita sa sports, napaslawan ang Filipina tennis player nga si Alex Ayala sa ikatatlong round sa Bellinzona Switzerland Tennis Tournament. Nagdaog si Simona Walters ng Switzerland sa hampang sa 7-5, 3-6, 6-2 sa nga nagdugay sa 2 ka oras at 18 minutos. Ini na ikatatlo nga pagkontrana isang number 284 nga 20 anyos nga si Walters kag 15 anyos nga number 715 nga si Ayala. Masunod nga magkaenkwentro sang Swiss tennis players ang number 13 seed nga si Jana Fett sang Croatia sa round 8. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! Yes! Araw ng kagitingan. Araw ng kagitingan, mga ano na sa ganina ano ganina sa English, may aral na sa mo? Valor. Oo, Valor. Liga Valor, ako na siya. Valor Day. Valor Day. Kala isang Valor. Pero ay nga araw ng kagitingan, ginadumdum nato ni aton mga heroes bala. Yes, action boy. Kag subong man nga Kag grabe sa tatlo may kilala kit ni hero ay na. Grabe sa tatlo lang. Oo, I want apat. Action boy, happy birthday kay Tito Cornel. Yes. Basta subong adlaw. Arnel Basta. Yes, happy birthday. May lechon. So dalaan niyo lang ko. Dalaan niyo lang ko. Ako hindi na ko magpangayo sang lechon Ang sobrada paksyo nyo lang kag muna ng akon. Kalay. Argoy. Dumakadalagi sila lang-alang sa aton action boy na. Bano lipay-lipay kuno si Angela, kuno nga ginlawag ngalan niya. Si Angela Torres Apawan nalipay gid siya. Maano Angela? I think kung pala na siya daw 3 or 4 years old. Okay. Galing. Kag magaling mag-TikTok. Wow, di pwede kami ka nga duwa ka collab. Pwede ka maka-collab, no? Collab ko mo, be. Kita kami nga duwa. Oo, correct. Oo. Diba? Damo, mo na ko kataas mo. Alo, grabe, Gabi sa action boy. Gusto niya guro maawas ang kilid. Sa
happy birthday gid liwat kay Tito Nel. Gacho, basta gali. Tito Nel, happy birthday. Happy Ang lechon birthday. ko, thank you. Yes. Half sang imo nga lechon. Ito nga, hindi namon. Charot. Salamat din sa Alam, may lechon nanawag paksi. na ay sa imo. Si Migo ko Leo Talaban sa Kuana, sa Malacastillana. Ate, nag-remind gid siya sa imo. Yes, sa mga taga-mayor's office na sa Malacastillana, good morning dira sa inyo. Okay, go! Balita Sige. special. So, sa ating nga balita special, sugpo ni siya Action Boys, sang ginbalita special, of course, sang Wednesday. Ari bilang mga Lihi-lihi, lihi-lihi na oh. mag-board exam. Okay, so, sa madumduman mo Action Boy, mayroon to magsuksok sang ano ganay, color pula nga. Ballpen. Oh. Suksokon mong color pula nga ballpen. It's either brief or fancy. Para good luck na ko na. Dali may grade na ko, na birthday, no? Hindi ko Dali yan. lang grade. Belated happy birthday kay Celine kag Odes Nicor. April 7 kag 8 ang ila birthday. Gali, so belated happy birthday sa inyo, ha? Sige. Belated happy birthday. Sige. So, ang sugpon sa Action Boy, Ario, hindi ka kuno magbalikid Action Boy sa testing room bala or testing center or examination room Action Boy para hindi ka no kuno liwat magkwa pa sang Hindi ka na magbalik. mag-retake sang kaya hindi ka kuno dapat magamaw mo sa likod mo. So once makasulod ka straight ka na gidya. Grabe nga mga pamahi, nga mga lihili. Tapos pagtapos mo exam, paglakat mo, hindi ka na magbalikid. Karon makalabot da. Doon sa mabalikid ka, ay, daw kagwapa, ito ginasantupad ko. Hindi mo na Ay, magbalik wala. doon to, kaya basta hindi ka kapasar ka, magbalik ka naman doon sa tuwig. So, next Action Boy, balion mo kuno ya ay mo gingamit nga lapis matapos ang exam. Hindi ang imo nga tudlo. So, hindi. Ay lapis. Pero may kilala ko Action Boy, nga ginbali yan ang iya nga lapis, pero siya kapasar. So, dapat hindi mo siya ipabalik. Dapat i-donate mo na lang siya. Maliyon mo Ang bayagin bali, ako ng lapis niya, pero ay siya kapasar. Hindi, ginbali ang lapis siya, nga wala pa siya katapos exam. At hindi na lang mo, ya. Kaya pagkuhan niya, wala sa isulat. Amo to wala sa kapasar. Gali Kaya wala pa katapos Kilala exam. mo man siya, Kaya wala pa siya katapos exam, ginbali na yan. Dapat pagkatapos ang exam mo balion. Na-excite siguro. Na-excite siguro niya balion ko ng lapis mo kaya para makapasar. Wala pa gani kasugod exam, ginbali yan ha. Tiwala sa kasulat Tsakto na. So, next Action Boy, dapat kung mag-uyat kayo sa imo lapis, uyatan mo gid mayo Action Boy. Kay, hambal nila, hindi na kuno pwede nga mahulog imo lapis. Kag once mahulog gid man, dapat islan mo sang bag-o, sang extra mo nga lapis. Biko, once mahulog, pudyoton mo. Hindi. Islan bago. Islam mo siya sang bag-o Action Boy. Ano na? Yes. Kag next, Ario, for sure, Ari may simo, naabtan mo maniguro, naabtan, or during gini sang time, ang magsulod ka bala kuno bala coins sa imo sapatos. Mayara ka na ya? Duway ko na yan. Ay, why ka muna ya? Ay, kasi. Pag sa imo, nakaagi ka na? Sa exam to namon. Nagsulod ka coins sa imo sapatos? Wala. Wala? Wala ko nagsulod. So, ay kakapasar mo tuloy kakapasar. Amo to guro Action Boy. Amo to guro, ay kakapasar. Malipat ko yung magsulod coins sa akin. Kaya mas bigger ko nga coins ibutang mo. Bigger amount pala. Kita ka so, nasa mga pesos? Nga mga dagod ako pa sa pulo ka piso subong, pwerte na. Tapos duga, ano pa na siya, hindi pa siya pabilog dyan, di ba? May ara gid nga bilog ya nga dako. May ara nga ano na, duga. Curve, may mga kwan, may mga giri-giri siya. Tsaktong giri-giri o giring-giring. And then next Action Boy, hindi ka kuno magpagunting. Okay. Kaya meron ko na iban nga kung magpagunting ka, kung iban ko na natunan mo na dala, gupit. Okay, ano mo na kung magpagunting ka, balo kang iban nga, kundi iban nga tao, abi mo pagkatanaw mo sa maputi-puti sa mukha, yung kaspa, utok na siya nga galalawas yung isa. Diyan mo na kung titingan mo, iban nga utok mo, dala na da. Ay, alam mo na. Praktuloy kaspa na siya, hindi na sa utok mo eh. Ay, sininla ko na iban, hindi ka damo sa puti-puti. So, meaning kaspa, naglimo. Hindi ka damo na siyang puti-puti sa buhok mo, niya, utok na ka nagaslo. Utok man, kaspa na ngimo. Kaspa na guro mo ay. Miyaraw? Oo Ay, palan tawa. Bala, ipa-zoom niyo ko video. I-zoom, di ba sa camera? Puti na sa suga na, ya. Ano ka man eh? Suga, gali. So, next Action Boy. May gani ko nang imo nga utok, yan sa imo nga ulo, blaga, kuhan. Ang lain kung magsulubras, ang sa lunggan kagwa. Ay, lain na yan. Kaluud. So, next Action Boy. Ario, kung magsunod ka ko sa testing center,
kinanglan ko action boy, iuna mo ko no lapak ang imo nga tiil nga right. Ay tiil magid una ilapak, di ba alangan. Right foot mo action boy kay para ko no. So way chance makabasa ang mga kumpol nga tuong TL. Ora man ikay una man jaw nila. Una man jaw nila. Ano ba muna makisa wala naka. Kasabad. Di mo na, di ka mga muna ko na be, di na hara nga kumpol mo. At ilang ka tuong nga TL. Tituong mo na Japon. Tano maglapak mo kay kumpol. Mayroon mo na artificial action boy, di ba? May kaya artificial, be? Hayabot, mayroon ginaya. Hindi sa kalakat kung wala action boy, okay? Ay, may sungkod. So right, maragyapo mo na right, di ba? Oo, So next action boy, kung magwa ka naman, kaya hambal nila ko no, kung unahon mo ko no imutiil, you do the right thing. Okay, kabungga. So kung magwa ka naman, dapat unahon mo naman ko no imo left, kaya para you will left kuno the mga mga kabudlayan mo sa pagtuon mo to kag hindi ka na mag-retake, okay? Okay. Kaya may meaning lang left and right. Yes. So pas after mo kun action boy sang ko-exam, magsindi ka sang pulang kandila Pula gid ya. Ha? Pula gid ya. Sige. Pula gid siya. Kung may suggest ka na nga pink, gusto mo, pwede gina pink. Pero pula di hambal nila para kuno do ka symbolize ang finish na. Ay, bongga. Finish na. Failure na ko kay pula. Charot. Pero ikaw yung action boy mismo. Pero ikaw ginakabalo mismo sa kaglingom. Di akong kapasar kay hindi. The moment matapos, may ako ang imo nga exam. Bala mo na feel mo na eh. Kung makapasar ko or hindi. Okay? Sige. Mary, pag action boy, halokan mo ko ng imo answer sheet antes ipasa sa proctor. Pero bawal ang doon mo gidya yung mo gidya. Doka good luck lang guro para sa imo nga Meron ko sa amigo nagkuha board exam ng bar examination. Kuha ko bar pare, way mo ko nga siling daw ano kita, bisa gani ginom-inom pa kami sa mga nya pulo kami sa kwarto. Way ko gatong iban pero tintuon to ya, kuya, way man lang kuya gani. Niko tapos bar exam nya sa pulo sabon ni sa layak pasar. Salang. Niko ikaw nya hindi sa pulo kami to nga siya mga plainom, tingbo ng score namon, di pa to kalambot sa nagpasar. Hindi ko pina-score mo, nya to. Araw-araw sang to, action boy. Nya tingbo namon score nga siya, di pa kalambot. Pero action boy, pinaka-importante sa tanan niya, ang pagtuon, kag pagpangamuyo. Yes, nga, correct. giyahan ka sang Ginoo sa imo pagakwaon nga pagpaningwa. examination. Do your best and God will do the rest. Yes. Especially sa mga action boy, mga upcoming board exams. Yes. Good luck sa tanan nga mga kuha. Damo na delay. Sa tanan din nga mga kuha. Ato di mga lihili lang ni. There's no harm in trying, pero importante gid is tuon gid kita. Yes. Okay? So, God bless sa mga makuha sang examination. Board examination. Bar examination. So, okay. God bless you. RT-PCR test doon niya. Test mo na. Standby na mag-action sa Action Hotline with Action Artay Hupon. Ang inyo naman rin ang news team. Action Dorel. Action Boy Duran. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio.